Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sara naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Isang patay, duwang pilason sa ginapatian ambush sa Banwasang Calatrava. Peke nga dentista gindakop sa entrapment operation. Isa ka mananagat ang ginapatian na hulog gikan siya sa kayan sa hinubaan. Mga ilimnan ginapandaman nga hindi magbaton sa minor de edad. Kag sa good vibes, paglabot sang butanding sa may bayon sa Cadiz City, isa ka maayo nga senyales sunod sa City Agriculture Office. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod Yuhum Foundation ang nagsubmit sang liquidation para sa committee hearing sa Agosto 14. Gin-reschedule ang committee hearing sa Konseho sa Agosto 14 matapos wala man makatambong ang bag-o nga presidente sa Bacolod Yuhum Foundation nga si Katie Matiling sa nga Lunes. Sunod kay Matiling, natabuan nga ginkinahanglan niya nga maupda ng iya anak nga nangin 3 gold medalist sa swimming competition sa palarong pambansa sa Marikina City. Ginsiling ni Matiling nga nasubmit na sang foundation ang liquidation report sa komitiba. Iya man ginpaathag nga ang paghinyo nila sang supervisory powers gikan kay Mayor Albi Benitez ang magahatag sa ila sang authority para sa pagpatuman sang road closure, pagpatigay sang events kag pagdumala sa mga kiosk sa festival sites para sa Mascara Festival 2023. Ginsiling man ni Mate Espina, ang spokesperson sang foundation, naglabot man sa kapin 80 milyones pesos ang kabilugan nga income sang gikan sa sponsorships kag events sa nagdigad nga Mascara celebration. Sa Oktubre 6 ang salubong party para sa pagbukas sang Mascara Festival sa Oktubre 7 tubtob 28. They have the copies. Actually, all the councilors have a copy of our financial statement. Tanan sila may ara. Actually, sa income sharing, si attorney actually may permahan. But the councilors know na deficit gid kami. Wala gid kami income. So, actually, kung sa city, legal pa, dapat wala na siya. So, amo na siya ang gina-regular. In fact, ang report nga gin-submit sa city, the financial statement for that matter, is ended fiscal year December 2022. So, pero, na-correct na siya subong, kahit may mga receivables pa that time. So, right now, officially, we're standing at a little over 6 million in loss. Sa number 9, presyo sang baboy ang ginapaabot magasaka sa fourth quarter sang sini nga tuig. Subong pa lang sa monitoring sang Provincial Veterinary Office, may pagsaka na sa presyo sang live weight. Pero sunod kay Doktora Placida Limana, OIC Provincial Veterinarian, nagsaka man ang presyo sang live weight sa 137.50 pesos nga average gikan sa 131.67 pesos ang nagligad nga monitoring period. Wala sang masyado nga pagbago sa presyo sang karne sang baboy sa merkado. 1.94 pesos ang average nga saka sa presyo sang karne sang baboy. Ang pagsaka sa live weight tuga sang pagjutay man sang supply bangod sang temprano pa nga gindispose sa mga baboy o kon antes pa man kuntani ang tion sang harvest sini bangod sang pag-igo sadto sang masakit sa mga baboy. Suno kay Limana, kung hindi na magpagwa sang supply mga hog raisers mahimo nga bisan sa fourth quarter may nagakaigo pa nga supply o galing hindi man nila mapunggan ang hog raisers bangod sini lamang sila nga tion makabawi gikan man sa ilang nga kaperdihan. Ang aton nga baboy diri sa Negros hindi kita magpagwa.
Kung ini kita magpagwa, sufficient kita sa baboy. Ang problem naton, hindi naton niya mapunggan ang aton nga mga farmers nga magpagwa, no? So amo nang ginhangyo subong sang local nga tanidok, dili lang sa aton ang supply. So ko hindi naton na pwede mapwersa ang aton nga farmers kay subong lang sila makabawi. Kay during sa height sa mga mortalities, abusuhan man sila nga pila ang presyo. Oh. So subong makabawi na sila. So amo na. Sa number 8, lakat sang trapiko sa Lasal Avenue sa Lunes ang ginapreparahan na. Klase sa kolehiyo ang magasugod man sa Lunes. Nagpatigay na sang pagsinapol ng traffic consultant nga si Patrick Lacson, Bacolod Traffic Authority Office kag iban pa ng mga departamento kaupod ang mga tiglawas ng University of St. Lasal kag St. Scholastica's Academy, Creative Beginners, Lecole, A Child's Place kag mga residente sang area para maplastar ang dapat nga himuon para manikawan ang pagguot ng salakyan sumugod Lunes sa pagbalik sa klases ng USLS college students. Sa Lunes, pati na sang SSA, ginapaabot ang pagguot pagid sa mga salakyan, ilabi na karon nga may parte pa sang dalan nga wala pa nahuman. May mga ipatuman nga mga measures ang otoridad para mapahagan-hagan ang pagginutok sa motorista sa dalan nga ginkasugtan sang tanan nga sektor. Nagpasalig naman ang DPWH nga tapuso na ginakaayong nga dalan sa Setyembre imbes nga sa Nobyembre pa. Sa number 7, walo ka mga katapos ang Executive Board sang Progressive Alliance of Capital Employees ang nagpaidalom sa voluntary drug test. Sininga hapon nagwa na ang resulta kag negatibo sila nga walo sa paggamit sang illegal nga droga. Suno kay Engineer Ruben Diamante, ang chairperson sang PACE, isa ka accredited nga laboratory ang nagpatuman sang drug testing. Kabahin ini sang tikang suno sa iya sa pagpakita nila sang suporta sa isa ka drug-free workforce. On leave si Alan Desena kag absent naman Sanday Renelo Lastiere kag Nimrod Sarmon nga mga katapo man sang board sa mga hilikoton. Pero suno kay Lastiere siya nga message sa DJ Casnegros, wala siya nakabaton sang notice. Kay kung nakabaton man lamang siya, magapaidalo man siya sa voluntary drug test bilang suporta sa isa ka drug-free place. Inisugod, no? Example, nagapamatuod ang aton workplace, ang aton workforce, ilabi na gid sa bilog nga empleyado sa Kapitolyo, isubmit naton. Hindi na ta magulat wala nga persahon pa kita o kung random pa kita kung ano nga polisiya sang provincial government bay man tada japon mahimo kay bilang ang part sang purpose is compliance as government employee. So bilang government employee, i-comply ta. Amo na sang kinahanglanon nato. Sa number 6, ginasuguro na karon sang syudad ang pag-hire sa mga personnel nga magatalo sa katapos sang poso kag bitaw nga damlag pa nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Ginapatigay ng screening kag training para sa dugang ang mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office subong man sa katapos ang Public Order and Safety Office. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, natala na man nga ipaidalom sila sa drug test antes magkasugod serbisyo sa syudad. Naglapot sa 53 tanan ang nagpositibo sa drug test. Kadam-an diri mga job order workers kag 4 ang regular employee nga halin sa bitaw. Ginapaabot naman ni Maghari nga sa natala na nga one-stop shop program sa Bacolod City Police Office kag City Health Office maga-surrender ang mga nagpositibo sa drug test agud nga mapaidalom sila sa rehabilitation. Damlag pa nagpaandam si BCPO Director Colonel Noel Alinio nga kung hindi mag-surrender sa ilang 53 ka mga personnel, magapatuman sila sang anti-illegal drug operation batok sa mga nagpositibo sa drug test. May special kung muna nga mga departments kailan na tagit special training. Hindi pang drug test nato sila attorney upon application nila. Yes, oo. Para at least ano na dapat gibla. Sige yun na tayo. Nang kay kabudlay later on mo ma-discover so better nga prior to mo na siya ang ginaalantaw sa mga protocols na dyan.
Sa number 5, mananagat nga ginapatian na hulog gikan sa iyang sakayan sa Banwa sa Ginubaan ang namising. Isa ka sakayan na nakita na lang nga nagalutaw-lutaw sa baybayon sakop sa Banwa sa Ginubaan. Ang nasambit nga sakayan, ang wala na sang sakay nga tawo gani ginpakamaayuman sa mga nakakita nga i-turn over na lang sa Philippine Coast Guard. Lasais kahapon sang aga, nasapwa ng bangka, kag giliyon man yung claim sang pamilya sang tag-iya sang bangka. Sakay sang nasambit nga bangka si Dove Alesna, 45 anyos, sang Barangay Alim, Banwa sa Ginubaan. Nagapati mga himata sang mananagat nga posible nahulog ini sa iya nga sakayan. Nagapanawagan sa karon na sang bulig ang pamilya sang mananagat sa mga nakakita sa ila sini amay. Sa number 4, temporaryo anay nga ginpasiradaan ang dalan sa Old Airport nga nagaangot sa barangay Tangub sa barangay Singkang Airport samtang magapadayon ang syudad sa negosasyon sa Kaap. Sarado na ang gate nga nangin alagyan sa mga motorista patabok sa runway sang Old Airport nga nagaangot man sa gin-construct nga dalan sang syudad pagkadto sa subdivision sa barangay Singkang Airport. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ginpasiradaan sang Civil Aviation Authority of the Philippines ang alagyan amo nga natala na pa sila nga maga-negotiate agud nga mabuksan liwat ang natukod nga alternate road. Suno kay Kaap Bacolod Head Roel Aranzado, gin-deny nila ang request sang syudad para sa paggamit sang runway bangod man ang pending nga property dispute sa Old Airport. Ang pamilya Lizaras ang damlag nag-file sang reklamo agud babawi ang ila propiedad nga sadto nakasugtan nga para lang sa airport use. Ginsiling naman ni punong barangay Rosini Distrito nga nangindako nga bulig sa mga residente ang dalan. Bangod ini ang nangin alagyan sa mga residente nga sadto apektado sang pagbaha. Sa number 3, mga kumbuyahan kasubong sang ilimnan ang ginpaandaman sang syudad nga hindi magbaton sa mga menor de edad kag magbaligya sang ilimnon. Isa man sa mga gina-monitor sa karon ang mga hardware nga ginapatihan nagabaligya sang solvent sa mga kabataan. Hindi lang mga ilimnan ang gina-monitor karon sang katapos ang Local Council for Protection of Children, pati mga bilyaran, computer shops kag iban pa nga mga kumbuyahan nga ginadumilian ang mga menor de edad, ilabi na sa oras ang klase ang ginapaandaman naman karon sang syudad. Suno kay Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Women, Gender, Family and Child Care sang konseho, nakasaad sa City Ordinance 326 nga hindi pwede mag-operate ang mga bars, mga amusement place kasubong sang bilyaran, computer arcade kag pati mga casino kag betting areas malapit sa bulutuan nga sakop sang 200-meter radius. Ang kabaranggayan ang ginahayluman sang Vice Chairperson sang LCPC nga hugot nga mag-monitor sa ilang nasakpan agud mapaiway ang mga menor de edad nga magsulod sa mga kumbuyahan. Ilabi naman nga nagahilapit ang pagbukas sang klase. Kabahin man sa ginatagan atensyon sang komitiba ang nagaduging nga mga solvent boys sa syudad. Gani ginaayo man ni Flor ang mga tagdumalahan sang hardware nga mangin responsable sa pagbaligya sang volatile substances, ilabi na nga ginadumilian ini sa mga minors sandig sa City Ordinance 328. Gani guro appeal but a warning no to our ini mga establishments no nga nagabaligya sa alcohol no nga pwede gid kamuya namon ipadako kag ipa-close no sang syudad according sa law no according sa ordinances and even national law naton. So palihog lang kag ang aton ni mga minors no ako I would suggest na dapat magdala gini sila IDs at all times no kay mag-operate gani like ang nag-operate ang aton social workers nabudlayan sila maski makita mo gid nga minor na gid ang itsura nila no di masiding way ko kadala ID ma'am so hindi mo sila maano no pero ang protocol man gid sa gihapon nga ang mga kabataan idulong gid ina sa ila panimalay. Sa number 2, peke nga dentista ang arestado sa entrapment operation nga ginpatigayon sang National Bureau of Investigation kaina sang aga sa Banwa sang Calatrava. Yaring report.
Arestado si Jude Labado sa iyang nga balay nga nagaserbe man nga iya clinic sa entrapment operation mga alas 9 sang aga nga ginpatuman sang National Bureau of Investigation. Mismo ang katapos ng NBI nagserbe nga posher patient. Sunod kay Jovel Aperio nga nagpamuno sang operation, may reklamo sila nga nabaton gikan sa Philippine Dental Association angot sa ginaobra ni Labado nga pagpanggabot sa ngipon kag obra pustiso a pesar nga hindi siya lisensyado. Magluwas sini mayara man sang authority ng NBI Bacolod gikan sa Secretary of Justice sa pagpatuman sang amo nga operation. We were able to arrest in flagrante a certain Jude Labado for violation of the Dental Act, and he was placed under arrest, and some of the equipment in plain view were also seized, and we will be preparing the documents so that he will be charged for on inquest for violation of the Philippine Dental Act. Tungod sang kapigaduhon suno kay Labado kung nga nabuhat niya ini siya ang taga Cebu. Ginluan lamang siya sang iya kilala nga doktor suno sa iya. Tungod mong guno sa kawan kung ako kung mga anak eskwela kat may pakayo tapos lang ko o magkukuilain ko ang kisimo ng bala. Sir, marami ba nagrereklamo sa iyo ng malpractice o successful naman lahat ng mga karon lang kay base nanay nagreklamo na ko tungod kay ang doktor din. Sir, mas mura ba sir yung services mo like paglalagay ng mga braces? Wala ko anak. Sunod kay Dr. Maribel Ong, ang presidente sa Philippine Dental Association Negros Occidental, nagabaton sila sang impormasyon nga may mga pasyente gikan kay Labado nga nagareklamo sang paghubag sang ilang nga ngislo. Kung may matabo nga infection nga hindi matatapan, ini ang fatal. PDA National is really campaigning for you not to go to mga illegal practitioners. Kung magastugin man ang kung ma-feeling yung medyo mahal kung sa mga private practitioner, we always have the city health. Nalakip sa na-recover ang mga retainers pero ginhimutig ni Labado nga siya ang nagaobra sang braces. Magapangatubang siya sang pagsupak sa Republic Act 9484 o kunang layi nga nag-regulate sang practice of dentistry, dental hygiene, and dental technology in the Philippines. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Isang patay kag duwa ang pilason sa kinasiling nga ambush nga nagluntad sa Banwa sang Calatrava kaina sang aga. May mga impormasyon man nga nabaton ng PNP nga antes natabo ang ambush may naglupok anay nga landmine. Sa sining nga video, makita ang pagkarga sa salakyan sa isa ka katapo sang Calatrava PNP nga pilason kag dugoon. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, isang patay kag duwang pilason sa natabo nga pag-ambush sa mga katapo sang Calatrava PNP mga alas 9 kaina sang aga. Ang mga pulis ang magaresponde kuntani sa kaso sang pagpamatay sa duwa ka mga persona sa sitio Ikogon, Barangay Minapasok sa Banwa sang Calatrava sang kagabi. Sang hinali lang nga gin-ambush sila sa ginapatian katapo sang NPA, sang ila na nga ginkadtuan ang lugar kaina sang aga. O galing may mga impormasyon man karon nga nabato ng PNP nga landmines ang nalapakaan sa mga pulis nga naglupok nga nagresulta sa pagkapatay sa isa nila kakaupod kag matapos magsigabong natabo man ang pagpangatake sa ila sang NPA. Yara pang PNP nga nagapangusisa sa area kag natalana magapagwa sang opisyal nga statement angot sa natabo. Ang mga nagkalasamaran nga mga pulis ang ginpangdala na sa ospital. Sa Good Vibes, good sign. Ini ang pagkabig sang lokal nga panguluhan sang Cadiz matapos nga may nagtuhaw nga whale shark o kunbutanding sa ilang baybayon sang kahapon nga adlaw. May report si Romeo Subaldo. Gingakibot sa mga residente sa Barangay Daga sa Cadiz City ang paglabot sang isa ka whale shark o kunbutanding sa ilang baybayon kahapon sang aga. So sa City Agriculturist nga si Enrique Escaris III ginreport sa ilang talatapan ang sighting sa butanding gani ila inigin parispudihan kag para matabog ini balik sa madalom nga parte sang baybayon. Wala man kuno sang samad ang whale shark kag mapagsik pagani. Posible nga nagapanginaon ng ini kag napalayo sa asini nga pamilya. Why sir daw healthy gid siya kay sa kwando pagsikit siya kayo kang ang daw namon basiga paningaon siya bala.
So nagtalang na siya, sir? Daw nagtalang, nakaseparate siguro sa grupo, family. Nagalaba ini sang 8 feet kag may kalaparon nga 4 feet. Para kay Escares, isa ka maayo nga senyalis ang pagtuhaw sa butanding sa ilang nga baybayon. Kung ako, sir, personally, good sign gina, sir, meaning healthy ang aton environment. Pwede nga mahambal nga feel good siya, safe. Kaga mo na, aabdan ang aton nga baybayon. Gintawag ng City of Wales ang Cadiz City kay May 5, 1967, nagdagsa ang mga balyena sa baybayon sa syudad. Sa kamuman nga petsa, gideklarar ang Cadiz bilang isa ka syudad, kag nagsugod ang Dinagsa Festival. Bangod sa pagtuhaw sa whale shark, basi may maayong balita na naman kuno ini nga dala para sa syudad. Pero isa ka bagay kuno ang sigurado, nga maayo ang baybayon sa syudad, kani nakalabot pa diri ang butanding. Nakabaton man sa impormasyon ng City Agriculture Office nga may nagakakita man nga dugong sa ilang baybayon. Gani plano nila nga i-explore pagid ang kadagatan para maproteksyonan kung ano pa ang dunang manggad nga nabilin diri. Barbs, isa man sa mga good sign, no? At least kunara na da may butanding attraction kag hindi ata maglagaw pag makakita sang whale shark. But of course, Nick, ang mayo gito, insaktong ginhambal niya nga healthy pa, may kalanun pa na para sa sininga mga kasis ng kasapat. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubas, mayong hapon.